Mas madamo nga local news that matters sa morning news program sang GMA Regional TV. Masaksiyan na umpisa Lunes, Pebrero 6. Ini ang gitutukan ni Julius Belacaol. Sumugod sa Lunes, February 6, 2023. Igadulong sa GMA Regional TV ang pinaka-preska nga balita. Live, tag sa kaaga para sa mga kapuso sa Luzon, Visayas kag Mindanao. Suno kay GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head kag GMA Integrated News Acting Head Oliver Victor Amoroso. Nanginhandom na sa GMA Network nga dalo ng kapuso viewers palapit sa balita nga importante sa ila. Kabahin sang commitment sang GMA Integrated News bilang news authority sa mga Filipino. Inaamangin misyon sa Mornings with GMA Regional TV sa North Central Luzon, GMA Regional TV Live sa Central kag Eastern Visayas, kag sang At Home with GMA Regional TV sa Mindanao. Ang first ever Unified Hiligaynon TV morning show nga GMA Regional TV Early Edition. Magadulong na sa pinaka-preska nga mga balita sa Western Visayas. Mangin updated sa pinakaulihing hitabo, upod sanday broadcast journalist Adrian Prietos, kag news presenter Caitlin Revilla bilang mga anchor. Mangin updated, pinaagi sa Facebook pages sang GMA Regional TV newscasts and morning news programs. Ang pinaka-preska nga balita, aktibidad kag updates na hanungod sa GMA Regional TV ang makitaan man sa GMA RTV official website www.gmaregionaltv.com kag at GMA Regional TV sa YouTube. Pwede man i-follow ang GMA Regional TV sa Facebook, Twitter kag Instagram sa at GMA Regional TV. Julius Belacaol, 1. Western Visayas.